4:30 tubtoban 5 sa hapon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Oras 88.1 Spirit FM, alas 5:32 sa hapon. Maayong hapon sila sang Roxas kag probinsya sang Capiz. Maayong hapon sa inyo tanan mga kalagad. Nagapamati kag nakatuto kamo sa emergency radio station sa Archdiocese of Capiz ning 88.1 Spirit FM. Nagapangalagad sa kahanginan ang programa CASAC Special Coverage para sa pagdulong sa inyo sa mga importanteng mga balita kag impormasyon na tuhoy sa COVID-19 kag iban pa nga mga hitabo nga dapat ninyo mahibaluan. Subo nga adlaw sang Martes, petsa 24 sa bulan sang Agosto tuig 2021. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Spirit FM, ako ang inyong manginalagad. Alagad ninyo sa pagtuo kag pagserbisyo, alagad may Durias para sa 88.1 Spirit FM, CASAC Special Coverage. Para sa mga balantayan naton nga mga balita, mga kaalagay, balita lokal, mga pamilya nga biktima sang sunog sa barangay Culasi, nagbaton sang bulig gikan sa Gobierno Nasyunal. Samtang Gobierno Nasyonal nagpalab-ot sang bulig pinansyal sa mga TODA, manugbaligya sa Pilar kag President Roxas. Masobra 75,000 ka mga Capiznon fully vaccinated na, kapin sa 94,000 nakabaton na sang first dose sang bakuna. Balita Regional, Governor Defensor kumpiyansa nga wala sang mass resignation sa health workers sa probinsya sang Iloilo. Samtang balita national, Duterte ginmanduan si Duque nga hindi na pag-ipaagi sa bidding ang pagbakal sang face mask. Samtang community transmission sang Delta variant sa pungsod ginkumpirmar sang Philippine Genome Center. Balita Caritas mga kalagad, malapnagon nga kagutom kag kinagamo, ginakabalak-an ni Cardinal Tagle. Bago kita magsugod mga kalagad sa paghatag sa pagtamod sa mga balita, yari danay ang pinakaulihing alakat sa panahon. Gikan sa DOST Pag-asa, ang Intertropical Convergence Zone kon ITCZ ang sa karon nag-apekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Sa forecast weather condition sa mga lugar sang Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao kag Caraga, maka-eksperyensya sa maginalumon nga mga kalangitan nga mayaras ang lapta-lapta nga mga rain showers kag thunderstorms tugas ang ITCZ. Samtang sa kabugusan sang pungsod, partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorms, tuga naman sang ITZC kag localized thunderstorms. Pinakamainit nga temperatura na record alas 3:30 sa hapon, 32.6 degrees Celsius ang aton nga sunrise kag-iinit sa ngaga alas 5:43. Samtang ang pagtunod naman sa adlaw alas 6:14 karon sa gabi. Alas 5:37 mga kalagad sa pagpadayon, ayaring pinakauli nga mga update sa COVID-19 cases sa probinsya sang Capiz, Western Visayas kag sa bugos nga pungsod Pilipinas. Kagahapon nakarecord sang isa kadugang nga bago nga kaso sang COVID-19
sa probinsya sang Capiz sa pinagaulihing status update sang Capiz Provincial Health Office. Sa karon nagalabot pa sa 590 ang mga aktibong kaso ng COVID-19. Samtang 18 naman ang nadugang sa mga numero sa mga nag-ayos sa nasambit nga balatian. Sa karon mayroon na sang 5,480 total number of recoveries. Wala sang nadugang sa mga numero sang napatay kag nagapabilin sa 333 ang mga numero sang ginbawian sang kabuhi. Sa kabugusan, ang probinsya nakarecord na sang 6,402 ka mga kasos sang COVID-19. Samtang sa pinakaulihing COVID-19 case bulletin sang Department of Health Western Visayas Center for Health Development, 591 ka mga bagong kaso ang na-record sa bilog nga Western Visayas kag hapon nga adlaw, Agosto 23, 2021. Naglabot na sa 98,800 ang total cumulative number of COVID-19 cases. Samtang 11,124 pa ang total active cases sa bilog nga rehiyon. 418 ang nadugang sa mga numero sang ginbawian sang kabuhi, kang nagtaas na sa 85,279 ang total reported recoveries. 22 naman ang nadugang sa mga numero sang napatay, kag naglabot na sa 2,373 ang total reported deaths. Samtang subong nga adlaw naka-record sang 12,067 ka mga bagong kaso ng COVID-19 sa bilog nga pungsod Pilipinas. Bangod sini nagtaas na sa 1,869,691 ang total cases ng COVID-19 sa bilog nga pungsod. Nagalabot pa sa 127,703 ang total active cases. Samtang 14,565 naman ang nadugang sa mga numero sang mga recoveries. Sa karon nagalabot pa sa 1,709,724 ang total recoveries. 303 naman ang nadugang sa mga numero sang nag-ayo o kung sang napatay. Kag sa karon 32,264 ang nabalhag nga kabugusan nga kaso sang deaths. Nabatian mga kaalaga ng update sa kasos ng COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz, sa Western Visayas sa Region 6 kag sa bugos nga pungsod Pilipinas. Sa akon nga pagbalit, hatagan naton sang pagtamod ang mga detalye sa mga nakalinyada naton nga mga balita. Magabalik ang CASAC special coverage matapos sining mga importante nga mga pahibalo. Ang dengue, isa ka acute viral infection nga makuha paagi sa kagat sang lamok nga Aedes aegypti. Ini nga balatian makalalaton kag makamamatay. Kung mapabayaan ang tawo nga malatnan sini nga balatian, mahimo ini mangintunaan sang iya kamatayon. Yari ang mga sintomas sang balatian nga dengue. Mataas nga hilanat, nagapalanakit ang lawas, pagpalangluya, rashes sa lawas, pagdugo sa ngislo kag ilong, pagsakit sang tiyan, maitom ang higko kag ang pagpalanuka. Yari ang mga dapat himuon, agud malikawan kag matapna ang dengue. Tinluan sang maayo ang balay kag palibot, pangitaon kag gubon ang mga lugar kag butang nga ginaistaran kag ginaitlugan sang lamok. Takpan ang mga drum, balde, galon kag iban pa. Islan ang tubig sa turera isa ka beses kada simana. Tinluan ang sagilong sang atok. Buhuan o kunhiwaon kag pakulbon ang mga goma nga wala na ginagamit. Himuson ang mga nagalapta nga paya, bote kag lata sa palibot nga mahimo matiniran sang tubig kun mag-ulan. Magsuksok sang proteksyon sa lawas. Magsuksok sang pantalon kag bayo nga mahaba ang manggas. Maggamit sang moskitero kung magtulog. Maggamit sang mosquito repellent kada adlaw. Magpakonsulta sa mas temprano. Gilayon nga magpakonsulta sa doktor kung nakabatyag sang hilanat sa sulod sang 2 ka adlaw. Magsugot sa pagpaaso kung mayara sang lugar nga madamo ang kaso sang dengue kag may peligro sang outbreak agud gilayon ini nga matapna. Patyon ang kiti-kiti, tapnaon ang dengue.
Ang ini nga pahanumdum, buylog nga ginadulong sa inyo sang Provincial Health Office kag Capiz Provincial Government. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag alagad Real de la Rosa. CASAC Special Coverage. Mabatian live sa CASAC Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. CASAC Special Coverage. CASAC Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Oras sa 88.1 Spirit FM, alas 5:44 sa hapon. Kagyari ng atin ng mga balita. Para sa mga headlines, mga pamilya nga biktima ng sunog sa barangay Culasi, nagbaton sang bulig gikan sa Gobierno Nasyunal. Gobierno Nasyonal nagpalab-ot sang bulig pinansyal sa mga TODA, manugbaligya sa banwa sang Pilar kag President Roxas. Samtang masobra 75,000 ka mga Capiznon fully vaccinated na, kapin 94,000 nakabaton sang first dose ang bakuna. Balita Regional, Governor Defensor, kumpiyansa nga wala sang mass resignation sang health workers sa probinsya sang Iloilo. Samtang balita nasyonal, Duterte ginmanduan si Duque nga hindi pag-ipaagi sa bidding ang pagbakal sang face mask kag community transmission sang Delta variant sa pungsod ginkompirmar sang Philippine Genome Center. Balita Caritas, malapnagon nga kagutom kag kinagamo ginakabalak-an ni Cardinal Tagle. Para sa detalye sang balita nga ang mga biktima sang sunog sa barangay Culasi ang nakabaton sang bulig gikan sa Gobierno Nasyonal. Ibalo nato ng detalye sang sining balita sa report ni Alagad John Rafael Fabrigar. Ginpasalamatan sa mga pamilyang napektuhan sa nagluntad nga sunog sa barangay Culasi, ang bulig nga personal mismo ang gindulong gikan sa Gobyerno Nasyonal sa pungsod. Kapin sa 12,000 pesos ang gitugyan para sa mga totally damage ang mga panimalay sa dain lubos ang pagpasalamat sa mga ini. Bangos sa sigida nga bulig nga ipabot sa nasyonal nga gobyerno kag ginpaagi sa Department of Social Welfare and Development Aid to Individual and Crisis Situation Program. Sunod sa isa ka benepisyaryo nga mabudlay man batunon ng trabo bangos sa isa lamang kapisok, nadula ang ilag ginpangabudlay. Apan nagpasalamat ni gihapon bangod wala sila ginpabayan sa Dios so umuman sa mga ahensya sang gobyerno agud amat-amat nga makatibawas gikan sa pagtilaw. Ginpasalamatan naman ni Roa City Mayor Ronida Divas ang Office of the Presidential Assistance for the Visayas kag ang talatapan ni Senator Bongo sa madasi ang pagresponde sa mga kinahanglanon sa mga pamuluyong nga biktima sang sunog. Sunog pa diri nga dako ini nga bagay para sa mga pamilya nga gilayon nga makabato sang bulig gikan sa Gobyerno Nasyonal subuman ang mga ayuda nga una na nga ginhatag sa gobyerno lokal sa syudad, barangay, pribado nga sektor, kag iban pa nga mga grupo. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, John Rafael Fabrigar, 88.1 Spirit FM. Samtang sa dugang nga balita lokal, nakabaton man sang bulig, pinansyal ang mga miyembro sang Tricycle Operators and Drivers Association kung TODA, kag subong man mga manugbaligya sa kabanuhanan sang Pilar kag President Roxas gikan sa Gobierno Nasyonal. Para sa pagdulong sang detalye sang sining balita, ibalo naton sa report ni Alagad Liza Generale.
Naglab-otanan sa 4,626 ka mga miyembro ng Tricycle Operators and Drivers Association o kung TODA subong man mga manugbaligya gikan sa kabanwahanan sang Pilar kag President Roxas ang nakabaton sang bulig gikan sa nasyunal nga gobyerno. Kasunod din ang nagapadayon nga pagpanghatag sang bulig sa mga labing apektado nga mga pumuluyo bangod sa epekto sang pandemya sa ilang nga palangabuy-anan. Kaangot sini 557 ka mga miyembro ng TODA sa banwa sang Pilar kag 4,069 ka mga manugbaligya subong man TODA members sa banwa sang President Roxas ang nakabaton sang 3,000 pesos nga bulig pinansyal gikan sa Department of Social Welfare and Development o kun DSWD nga personal nga gindulong nanday Assistant Secretary Victor Nere, Department of Agriculture Assistant Secretary Christine Evangelista kag iban pa nga mga katapos sang gobyerno kag sang talatapan ni Senator Bongo. Kaangot sini, ginpalab-ot sang mga opisyal sang nasambit nga kabanwahanan ang hantop nga pagpasalamat sini sa Gobierno Nasyonal bangod pinaagi sini mas mabuligan ang mga Capiznon nga nagaantos bangod sa pandemya. Ginpasalamatan naman ni Governor Esteban Evan Contreras ang padayon nga pag-ulikid sang Gobierno Nasyonal sa Capiz bangod sa tion sang pagkinahanglan wala ini nagakapaslaw sa pagpalab-ot sang insigidang nga bulig kag suporta. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Liza Generale, 88.1 Spirit FM. Samtang balita regional mga kaalagad, kumpiyansa si Governor Arthur Defensor sa probinsya sang Iloilo nga wala sang matabo nga mass resignation sa mga health workers sa probinsya. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, hibalo naton sa report ni alagad John Kenneth Fabrigar. Kumpiyansa si Governor Arthur Defensor Jr. nga wala ging konsiderar sa mga healthcare workers sa mga pampublikong ospital sa probinsya ng Iloilo ang medical lockdown o kun mass resignation. Kasunod ini sang ginpatawag sinapol kaupod ang mga administrador sa diin ang nasambit nga isyu ang wala naman ginpaabot sa mga opisyal. Suno kay Defensor nga kun mayara man sa pagpamawag sang medical lockdown sa probinsya, dapat ginpahayag na ini sa mga health workers pinaagi sa ila mga hospital chief. Dugang pa sini nga nagasunod man ang probinsya sa mando sang Gobierno Nasyonal sa pagpanagtag sang benepisyo sa mga health workers. Kinkumpirma man sini nga giaprobahan naman sang iya opisina ang pagpagawa sang pondo para sa benepisyo sa mga nasambit nga empleyado, partikular na ang ilang special risk allowance. Kinpahayag naman ni Provincial Administrator Suzette Mamon nga madamo na sa mga health workers ang nakabaton sang ilang allowance apang mayara sang na-delay bangod sa kakulangan sa mga rekisitos. Sandig sa datos, masobra naman sa 1,000 ka mga frontline worker sa mga ospital nga ginadumalahan sang gobyerno probinsyal ang nakatala na ang makabaton sang ilang SRA. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, John Kenneth Fabrigar, 88.1 Spirit FM. Samtang balik kita sa balita lokal mga kaalaga, naglab-ot sa masobra 75,000 ka mga Capiznon ang fully vaccinated na, samtang 94,000 naman ang nakabato na sang first dose suno sa Capiz Provincial Health Office. Ibalo nato ng dugang nga detalye sang sininga balita sa report ni alagad Real de la Rosa. Nagdangat na 65,015 akong 13.77% sang kabugusan nga populasyon sa Capiz ang nakabaton na sang duha ka dosang bakuna ukol makabig nga fully vaccinated na sandig sa pinakuli nga datos sang Capiz Provincial Health Office. Sa datos nga napetsahan sa Agosto 20, pinakamadamo nga nabakunahan ang kabahin sa A3 priority group o kung mga adult nga may comorbidity sa diin naglabot ini sa 30,592. Masunod ang sabahin sa A2 priority group o kung mga senior citizens nga naglabot sa 27,344. A1 o kung mga frontline healthcare worker nga naglabot sa 16,400 kag A4 priority group o kung mga essential workers kalakip na ang uniform personnel nga nagdangat sa 639. Samtang 94,953 naman ka mga Capiznon ang nakabaton na sang unang nga dose ang bakuna nga ginarigipan sang 38,303 ka mga adult with comorbidity, 36,657 ka mga senior citizens, 18,234 ka mga frontline healthcare worker,
1,008 ka mga essential worker, 714 iban nga bahin sang populasyon, kag 37 sa mga pigado nga individuala. Sa piyak nga bahin, nakasugod naman sa pagpangbakuna para sa A5 category o kung mga pigado nga individual, subong man sa iban pa nga populasyon. Sa karon, 82.57% pa sa kabuusan nga populasyon sa probinsya ang wala pa nakabaton sang bakuna o kung kabilugan nga 449,717 ka mga pumuluyo. Kaangot sini, hugot sa gihapon ng pagpangabay sang gobyerno sa publiko nga magpalista na ilabi na ang kabahin sa mga ginaprioridad agud matagan sang schedule para sa pagpabakuna. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Real de la Rosa 88.1 Spirit FM. Samtang sa balita national mga kaalagad, Presidente Rodrigo Duterte ginmanduan sa Secretary Duque nga hindi na kinahanglan nga ipaagi sa bidding ang pagbakal sang face mask. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, ibalo naton sa report ni Alagad Apple Queen Labrador. Ginako ni Presidente Rodrigo Duterte nga ginmanduan sini si Health Secretary Francisco Duque III nga hindi na pag-ipaagi pa si bidding ang pagbakal sang face mask sadtong nag-uumpisa pa lamang ang pandemya sang 2020. Ginpahayag man ni Duterte nga yara na sa emergency situation ng pungsod, rason ni ginmanduan sini si Duque nga hindi na magpabidding. Apang sunod diri nga naghalong lamang si Duque, rason ni ginpaagi sa gihapon sa bidding ang pagbakal sang face mask. Santig sa 2020 Annual Audit Reports ng Commission on Audit o COA, ginpaandaman ng Department of Budget and Management Procurement Services sa pagbakal sang 113.95 ka milyon sang surgical mask kag 1.32 ka milyon sang face shield, sa diin mataas pa ang presyo sa mga personal protective equipment. Santo sa datos, ginbakal sang gobyerno ang face mask nga nagabili sang 13.50 to 27.72 pesos kada isa, samtang tig 120 pesos naman ang kada isa sang face shield. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, ini si Alagad Apple Queen Labrador 88.1 Spirit FM. Para sa dugang nga balita national, ginkumpirmar sa karon sang Philippine Genome Center o kon PGC ang community transmission sang Delta variant sa pungsod Pilipinas. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, ibalo naton sa report ni Alagad Maria Jean Lorin Balgos. May nagakatabo na nga community transmission sang Delta variant sa pungsod sa tunga sang malala nga pagsipa sang kaso, inibisan wala pa nahibaluan kung sa diin ini naghalin. Ini ang ginpahayag sang Philippine Genome Center kon PGC Executive Director Dr. Cynthia Saloma. Bangod suno diri nga naglapta na ang Delta variant sa nagkatuhay nga reyon sa Pilipinas. May yara na sang community transmission nga rason sa madasig nga pagtaas sa mga kaso sang COVID-19 sa pungsod. Suno diri nga sandig sa ginpatigayon nga sequencing sang national average, may yara ini sang nakita nga 5% sang Delta variant cases sadtong Hunyo, apang pag-abot sang Hulyo naglabot ini gilayon sa 48%. Samtang sa National Capital Region naman, wala pa sang 5% na balhag nga Delta variant cases sadtong Hunyo. Apang gilayon ini nga naglabot sa 68% sa nagligad nga bulan sang Hulyo. Suno pa diri nga sandig sa nakita nga porsyento sang pagtaas, makabig nga malapnago na ini bisan pa sa mga kaiping nga pungsod sa Asya. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Maria Jean Lorin Balgos, 88.1 Spirit FM. Samtang sa iba naton mga balita, mga kaalagad, balita Caritas, malapnagon nga kagutom kag kinagamo ang sakarong ginakabalak-an ni Cardinal Tagle. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, ibalaw naton sa report sa pagbalik ni Alagad Apple Queen Labrador. Nagakabalaka ang opisyal sang Vatican sa malapnagon nga tuman nga kagutom sa nagkatuhay nga bahin sang kalibutan. Suno kay Cardinal Luis Antonio Tagle, Prefect of the Congregation for the Evangelization of Peoples, kag Presidente sang Caritas Internationales, hindi dapat pagkalimtan ang makatalagam nga virus sang kagutom kag kapigaduhon
nga nangin mas malala pa bangod sa coronavirus pandemic. Gintumod pa ni Cardinal Tagle nga nakadugang pa sa krisis ang kagutom, amo ang kinagamo sa nagkatuhay nga pungsod kasubong sang Afghanistan, Myanmar kag Lebanon, subong man ang natabo nga linog sa Haiti. Sandig sa datos ng United Nations Food Agencies, nagalabot sa kapin 690 ka milyon ka tawo o kon 8.9% sa kabilugan nga populasyon sa kalibutan ang nagakatulog kun gabi nga gutom sumugod pa sang tuig 2014. Sa paglantaw naman sang World Bank ang ginalauman pa nga magalabot sa halos 150 ka milyon ka tawo sa bilog nga kalibutan ang makaeksperyensya sang tuman nga kapikaduhon subong nga 2021 bangod sa tuman nga epekto sang pandemya sa pangabuy-anan sang madamo nga pumuluyo. Bangod sini naglunsar sang nagkalain-lain nga programa ang mga nagkatuhay nga social arms ng simbahan sa bilog nga kalibutan nga may katuyuan nga masabat ang kinahanglanon sang pumuluyo, partikular na ang mga naapektuhan sa mga kalamidad, biktima sang pagpamigos, kag iban pa nga mga problema. Ginganyat naman ni Cardinal Tagle ang publiko, ilabi na sa mga nakatibawas sa pagpangabuhi nga makigbahin sa pagsabat kag pag-ulikid sa kanahanglanon sang isigkatawo agud maibanan ang pag-antos nga ginapangatubang nga nangin malala bangod sa pandemya. Nagpanawagan naman ang Cardinal nga halungan kag tatapon sang maayo ang dunang manggad. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo ini si Alagad Apple Queen Labrador 88.1 Spirit FM. Oras naton mga kalagad, alas 5:58 sa hapon, nabatihan ang mga balita gikan diri sa Hulot Balitaan sang 88.1 Spirit FM nga gindulong sa inyo sang aton nga mga news correspondents. Sang tiyempo mga kalagad, madamo nga salamat sa tanan nga nagupud sa aton sa mga nagapamati sa ilang mga radyo sa 88.1 Spirit FM kag nagupud sa aton Facebook live streaming pinagi sa aton official Facebook page nga 88.1 Spirit FM Roxas kag CASAC Facebook page. Madamo gid nga salamat. Magabalik kita buwas mga kalagad, same time, same station, diri sa 88.1 Spirit FM, sama-sama together always and forever. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa, sang sining istasyon, sa aton nga overall chairman is Eminence Jose Cardinal Tagle, aton nga Managing and Social Action Director Reverend Father Mark Renflor, aton nga Program Manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sang ating Station Manager, Reverend Father John Dave Ebalia, mga Technical Director Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego, kag akong partner technical, alagad Maria Jean Lorin Palgos. Ako naman ang inyo nangin alagad ninyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini si alagad Mal Durias para sa 88.1 Spirit FM CASAC Special Coverage.